sa iya. Magpanggamot kamo sa iya, magtubo sa iya, kag magpadayon kamo sa pagpabakod sa inyo, pagtuo, subong sa gipatudlo sa inyo. Kag mapinasalamaton kamo. Gani magandam kamo nga hindi kamo madalas ang walay pulos nga kadaya sang tawhanon nga kaalam nga nagagikan sa mga hinpaalinton nga pagtulunan sa mga tawo. Kagsa nagagahom nga mga espiritu sang kalibutan, wala nagagikan kay Kristo. Kay ang kabukusan sang Dios nun nga kinaugali yara kay Kristo sa iya tawhanon nga kahimtangan. Kag ginhatagan kamo sang bugana nga kabuhi sa inyo paghiusa sa iya. Labaw siya sa tanan ang iya espirituhanon nga mga punuan kag mga gumalahom. Sa inyo paghiusa kay Kristo, gintuli kamo hindi sa pagtuli nga iya sang tao, kundi sa pagtuli sang iya gid ni Kristo nga amo ang paghilway sa inyo gikan sa gahom sing makasasala nga lawas. Kay sang ginabautisuhan kamo, gilubong kamo upod kay Kristo, kag sa pagbautiso sa inyo, ginbanhaw kamo kaupod kay Kristo. Paagi sa inyo pagtuo sa wala nagauntat, nagahum sang Dios, amo ang nagabanhaw sa iya gikan sa kamatayon. Salamat kay Christina. Hallelujah.